When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanang naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud puhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kaningaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa. Karon sa katapusan niya bayan sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Pancho Villa. Alam mo naman sa dulo nito ang pangarap mo naghintay sa'yo. Si Francisco Villaruel Gilido, ginakilala sa ngalan niya Pancho Villa. Kag-isa siya ka-profesional nga bakser. Si Pancho, may kataason lang nga 5 katapak kag isa kapulgada. Kag nagabugat sang 114 pounds. Apang sa piyak sang racial discrimination sa sadto nga tsimpo, nagpangibabaw siya halin sa idalom. Kag nangin una nga boksidor nga naghalin sa Asia. Kagin kilala nga world flyweight champion sang tuig 1923. Si Villa, gin kilala nga mong pinakabantog nga flyweight champion sang kalibutan pareho man kay Manny Pacquiao kag Flash Elorde. Siya lang ang boksidor nga wala manakout sa ring sa bugos nga tion sang iya pagboksing. Apang ining iya kabantugan, nautod sang mapatay siya sa edad nga 23 katuig. Bangod sa iyang ngipon, nga ginpagabot nga naghatag sang komplikasyon, amo ina ang ginhalinan sang iya kamatayon. Si Gilido, natawo sa ilog Negros Occidental. Anak siya sang bakiro sang mga kanding sang manggaranon nga pamilya sa mga banwa. Nagutan ako. Mapauli ko para manyaga. Mabalik lang ko diri liwat. Agud bantayan ang mga kanding ina. Naluoy na ako sa imo, anak. Ikaw lang ang nagabulig sa akon. Agud nga mabuhi kita kag ang imo manghud. Nga, anay. Sano pa mabalik si tatay? Hindi na siya magbalik, anak. Anom ka palang kabulan sang maghalin siya. Apang subong, unsi ka nakatuig. Di ko nagbalik siya kung tani-ari siya. Nga nga nagalin si tatay na yaw. Bangod sang aton kay imulon, anak. Nadulaan siya sang paglaom nga makatibawas kita sa aton kay imulon nga ini. Matod, anay. Pero nagapati ako nga makatibawas kita sa kay imulon nga ini.
nagapati ko si nanay. Malakat ko sa Iloilo. Ha? Maano ka dito, anak? Mangita ko sa ngobra dito. E kundre lang ko. Hindi kita magayuhan sa uli, eh. Apang unsi ka palang, anak? Dako na ko, nay. Makaibalo na ko yan magtrabaho. Ano yung mapailo-ilo ko? Kaupod ko ba na ako, nabyan? Mapasimpalad man siya sa Iloilo. Ay, ate, sige. Mapasugot na lang ako. Apang maghalong kagidito, anak, ha? Oo, naya. Huyog mo man galing boxing, Meg? Oo. Amo na huyog ko? Amo na nga mapasimpala kita sa Manila? Sa Manila? Huwi. Himali mo kon. Makakita kita sa oportunidad dito sa Manila. Pero anong buhato naton dito? Sa diin kita, maestar? Sa Tondo? Oo. Sa Tondo? Dito kita, maestar? Samtang nagapangita kita, ubra? Damo manggali sa mga tao diri nga maluyag magboxing, no? Kagabi mo, Meg, mayabyan ako nga maluyagon nga magspar sa aton. Amo na lang ni aton buaton permiya gud nga mahanas kita sang mayo sa boxing. Bangod sang masaming pagspar ni Pancho sa iya mga abyan, natawag niya ang atensyon sa mga lokal nga mga tao nga interesado man sa boxing. Sang 1919, ginlunsar ni Pancho ang iyauna nga professional fight bato kay Alberto Castro. Kagsasulod sa duha ka tuig, nangin Philippine Flyweight Champion siya matapos niya nga maluto si Teryo Pandong. Congratulations, Pancho. Hamak mo ina, ha? Ikaw na ang flyweight champion sang Pilipinas. Kagina nga kadungganan, ginhalad ko sa imo. Kung batunon mo nga kung pagigugma sa imo. Ginakasubo ko gid, Pancho, ha? Apang hindi ikaw ang lalaki nga ginapangita ko. Ang gusto ko, ang tall, dark, and handsome. Mapahuli ko sa Negros, Miga. Hindi na ako magboxing. Nga, Miga. Anong natabuaw? Ginbastid ako sa pagigugma. Ano pang pulos ang akong pagtingwa? Kung hindi ko man ang mangko ng babae nga ginahigugma ko. Magpangita ka sa ibang babae, Miga. Sus ka damo da. Kanugon kung mag-retire ka na, Mig. Hindi lang mo sinang kadungganan ng mangko mo kung hindi ka mag-retire, Mig. May future ka pa iya sa boxing. Ginapananaw ko na, Mig mo.
Mapahuli lang anay ako sa Negros. Dito ko kalimtan ang akong kapaslawan sa pagigugma. Nag-retire bala si Pancho, Lolo? Wala madayon ang handom ni Pancho nga mag-retire. Ang tanan nagatulod sa iya nga magbalik sa pagboksing. Kagluwas sila. May duha ka tao nga nagabulig sa iya. Ang isa ka Amerikano nga promoter sa boksing nga nabase sa Manila. Ang isa ka Pilipino. Ang iya amo, ang ice plant executive nga ginatawag kay Paquito Villa. Kagamoy ni siya ang boxing manager ni Pancho. Kagamang Amerikano, ginatawag kay Frank Churchill. Bangod sa duha nga ini, ang ngalan nga Francisco Gillido na islan sang Pancho Villa. May nagasiling man nga si Pancho, ginadoptar ni Paquito Villa. May araman version nga si Churchill among nag-ilis ang apelido nga Gillido sa Villa. Ngalan sa Meksikano nga leader sang guerrilla. Sa wala pa makalakat sa Amerika si Pancho, nasugata niya ang American World Lightweight Champion. Sang 1920 tubtob 1921, nakigsumpungan na si Pancho kay Mike Bellerino sang siyam kabisi sa Manila. Naluto siya ni Pancho Villa sang May 1922. Kagsang sinangapit siya, nakabaton sang pangagda si Pancho halin kay Rex Ricard, isa ka boxing promoter kagin agda niya si Pancho nga mag-away sa United States. Ginbaton man ni Pancho ang pangagda nga ini. Naglakat siya sa Amerika, kaupod si Paquito Villa kag si Churchill. Sa Amerika, nangin sparring partner niya si Enrique Chafadet. Kag sa gilayon, nag-away siya kay Avi Golden sa New Jersey City. Sang June 7, 1922, naperdi siya ni Hinaro sang August 22, 1922. Kag sang tion nga ini, madamo sang nakakilala kay Pancho Villa. Kagintala na siya nga makigaway sa American Flyweight Champion nga si Johnny Vap on September 19, 1922. Nalutos ni Pancho si Vap na knockout niyang champion sa ika-unsing round. The new American Flyweight Champion, Pancho Villa! Si Jimmy Weld, ang former nga World Flyweight Champion, nagpamatod nga untaton ang iya si mi-retirement sa boxing. Luyag niya nga mangin champion liwat sa bakante nga American Flyweight kategori. Nga dapat, si Hinaro ang mangin kasumpong ni Weld. Apang bangod sa kapopular ni Villa, namatod ang promoter nga si Pancho ang mainkwintro kay Weld. Mayugid nga masugata ko ang pinakagamay nga tao sa patagsang boxing. Kag mapamatud-an ko ini karon, gani nagpangaman ako sa mayo. Bangod isa ini kapagtiraw sang akon ikasrang. Ari ako sa kondisyon. Kag kunara ako sa kondisyon, wala na ako sang problema. Hindi ako maghatag kay Weld sang bisan isa ka segundo nga pahuway. Samtang ara kami sa ibabaw sang ring. Si Weld kag si Pancho nagbayluhan isang inumol sa babaw sang ring.
Nagdaog igali si Pancho Villa, lolo? Oo, apo ko. Si Weld, natumba ni Pancho sang round 4 kag 5. O galing kay nakabangon pa siya. Pero sang ika-onsing round, natumba siya ni Pancho. Knockout! Kagsugod sad to, wala na magbalik si Weld sa pagboxing. Nag-retire siya sang dalayon. May pamilya man bala si Pancho, lolo? Aba, oo. May asawa siya. Gin-interview sa ganisang reporter sa Manila, eh. Mrs., anong masining mo sa kadalagaan sang bana mo sa Amerika? Nalipay gid ako. Kanagahibi ako sa kalipay. Agin pamatian sa mahal nga Diyos na makapauli siya liwat sa amon. Hindi lang kay ang tanan nga tao sa Pilipinas ang naghahandom sa pagbalik ni Pancho Villa. Pati si Emilio Aguinaldo. Congratulations, Pancho. Magbalik ka dre. Ago dibinsahan ang title mo sa boxing. Reception sa Malacanang nga nahanda para sa iya sa pagpabuno ni Manuel Quizon. Pagkatapos, may parada nga ginhiwat. Halin sa airport kagpakadto sa mga dalanon. Sa diin, linibulibo nga mga tao nag-welcome kay Pancho Villa. Ang bago nga World Flyweight Champion nagdepensa sang iya nga title sa Pilipinas. Kagwala niya gintugtan nga maagaw sang iban, tubtob sa iya kamatayon. Nagbalik siya sa Negros Occidental, kag sa Iloilo, kag sa mga lugar nga masamin niya kantuan sang una. Apang sang wala pa siya makabalik sa Amerika, nagpakig-away pa siya kay Clever Sancho, sang May 2, 1925. Apang samtang nagalapit ang ila pagpakigaway kay Jimmy McLarnin, nagbanog ang iyanawong kagbangod sa iyang ngipon nga nagasakit. Suno sa mga periodiko, sang aga sang iya natalana nga pagboxing, nagkadto si Villa sa dentista kagin pagabot ang iyang ngipon. Nagbisan nagasakit ang ngipon, kag nagabanog ini sa iyanawong, nagpamilit siya nga ipadayon ang ilaaway ni McLarnin. Gani ang natabo, nakig-away si Villa nga isa lang kakamot ang ginagamit. Tagang isa kakamot among ginapanagang niya sa nagabanog niya nga guya. Gani, hindi makatilingala nga napirde siya, apang wala siya matumba. Amo ato ang iya katapusan nga away. Tatlo kadlaw pagkatapos ang McLarnin fight, nagpagabot pagid siya sang tatlo kang ipon. Kagdire na diskubrihan nga may infeksyon gali nga natabo. Ginpanugyan sang doktor nga magpahuway siya. Apang sabaylo, nagpadayon siya sa pagpakigupod sa iya barkada. Naglala ang iya kahimtangan sang July 13, 1925. Gindala siya sa ospital. Ang infeksyon nagsaka sa iya tutunlan. Nagresulta sa kangrena. Ginhanda na siya sa surgery. Apang nakuma siya. Kagsang madasun nga adlaw, July 14, 1925, napatay siya. 17 days sa iya ika-24 nga pagsukat, napatay siya. Ang iya bangkay, ginbalik sa Pilipinas, kaginlubong sa Manila North Cemetery. Sang June 20, 2024, na-post sa Facebook ang ialulubngan, amat-amat nga nagakaguba sa pagligad sang panahon. Gintawag na siya subong, nga among nalipatan nga kampiyon sang Pilipinas. Masubo galing na tabo sa kabuhi ni Pancho Villalo, no? Oo, apo ko. Pero sang 1961, ang ngalan ni Pancho Villa gindugang sa Ring Magazine sa ila Hall of Fame bilang best fighter kaupod ni Ilorde kag ni Manny Pacquiao.
diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahum nga drama, Ang Pangako. Ang Pangako. Mabati Andri lamang sa Bumbo Radio. Bumbo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio! Bumbo!